Mga ka-K5, mag-Iloy kag hinablos, nadakpan sa drug bypass operation sa distrito Sangharo. Dakop sa drug bypass operation ang mag-Iloy kag isa kay hinablos. Ini ang operasyon naging kandak sa may barangay sa Magaro, gabi sa Abril 29. Ang mag-Iloy ang Mosanday alias Moray, 56 anyos. Anak sini nga si alias Gerson, 42 anyos. Kag hinablos ni Moray nga si alias Riz, 25 anyos. Sunod kay Police Captain Ryan Christ Inot, ang ngepes ang City Drug Enforcement Unit. Nabaklan si Gerson sang isa ka plastic sa isang suspected Cebu gamit ang 5 mil pesos nga bypass money. Na-recover sa operasyon ng 55 gramos ang illegal nga droga kag 374,000 pesos ang market value. Duha na kasimana ang monitoring sa ila sa pulis kag nagakadto lang sa ila balay ang inang mga parokyano samtang sila ang ginakabig nga high value individual. Dugang pa ginadulong sang nagapuntorsiklo ang ilang supply nga nasulod sa parcel. Bali naka-receive kita sang information kag report diri mismo sa Sambagaro nga ining si alias Toto Gerson ga baligya sang ginadumilian nga droga no. Kag na monitor man naton nga upo diya hinablos kag ang iya nanay nga among pamutos diri sang mga illegal nga droga nga inabaligya nila. Kag mga ka-K5, yara naman sila karon sa kustodiya sa kapulisan. Kag nataranan ka ba sa kansang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako naman si K5, Aaron Rifoyo, para sa Kampiyon na Balita. Serbisyo Publiko kang Karingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News at Ang. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, de-sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, de-sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.